Atsyag sang kagutom, rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon, o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag
Buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligistak na alas 6 sa aga. May aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 20 sa bulan na sang Disyembre sininga tig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 5 kadlaw na lang nabilino kon 5 days to go before Christmas. Kagkaroon kato na kita sa ato nga mga headlines. Sa ato nga balita lokal, Father Francis Perez ang Triumph of the Holy Cross nagsentro sa stewardship kag commitment sa iyang homily sa ikalimang adlaw sang simbang gabi. Hagna nga nagaduso sang redistricting sang Bacolod, prioridad sang Committee on Local Government sa House of Representatives. 8 ka motorbikes iga-turnover sa Bacolod City Police Office. Sa balita national, DILG nagpanawagan sa mga LGUs nga pataaso ng awareness sa mga pumuluyo angot sa SIM card registration. President Bongbong Marcos nagdayaw sa AFP sa pagjutay sang numero sa mga miyembro sang CPP-NPA. President Bongbong Marcos aminado nga may mga pungsod nga wala nagakilala sang border sang iban nga pungsod. Sa balita international, 5 ka mga tao patay sa mass shooting sa Toronto, Canada. Sa balita nga espesyal, Elon Musk nalapawan na bilang richest person in the world. Titulo na agaw sang tag-iya sang Louis Vuitton. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagsaka sang 70 sentimos subong aga. Nagsaka sang 2 pesos kag 90 sentimos ang presyo sang diesel. Sa balita sinampang, football instructor sa Bacolod nagapati nga dako nga promotion sang football sa Pilipinas ang FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, bana sang model actress nga si Solen Yosaf nga si Nico Bolzico, isa sa mga naglantaw kag nagselebra sang kadalagan sang Argentina National Football Team bilang 2022 FIFA World Cup champion. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligistak na alas 6 sa aga. Kaya nga mayad ito mga kabumuatan ng mga headlines sa karoon sa nakita sa detalye na. Sa nga ito nagkapangunang mabalita upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro da second kakaroon. Sa ilo nakita sa detalye na sa ito nagkapangunang balita lokal. Sa ikalimang adlaw sang Misa de Aguinaldo, ang temang nakasentro sa stewardship kag commitment. Sa humilian ni Reverend Father Francisco Perez ang Triumph of the Holy Cross Parish, ginpahanumdum sining ang iloy sang Ginoo si Blessed Virgin Mary amo ang ginakabig nga bringer of joy o kon tagdala sang kalipay. Patag ni Father Perez nga kada tawo ang may tagsatagsa ka wattage sang kalipay santo sa sitwasyon kag ang tawo ang kaangay man sa bumbilya nga may nagkalain-lain nga wattage kung sa diin mayara sang masanag kag mayara man sang nagapiraw-piraw ang pagsiga. Patag sining nga dapat nga tularan ang Birheng Maria sa commitment sa pagtuman sa kasuguan sang Dios. Sa pulong sang Dios, ang anghel ang nagtunda kay Maria nga siya ang magadala sang bata nga lalaki pinaagi sa Espiritu Santo. Apisar nga siya ang ulay o kon berhen. Wala sinigin duha-duhaan ang plano sang Ginoo kag nagpabilin ang commitment o kon pagsalig nga siya ang magabunag sang manluluwa sa kalibutan. Suno kay Father Perez, dapat nga binagbinagon sa aton kaugalingon kun kita bala ang nagadala sang maayo nga balita o kon ang nagapadulong sa iban nga tawo ang para sa kutso-kutso lamang. Pahanumdum sini nga dapat dala naton ang mensahe nga makahatag sang kalipay sa iban nga tawo. Patag ni Father Perez nga kita ang dapat nga loyal sa Ginoo kag hindi mangin loyalist sa iban nga tawo. Pag gindumduman sini nga sa 1995 sang ginhiwat ang World Youth Day nga ginpatigan sa Pilipinas kung sa diin ginpadala ni Pope John Paul II ang mensahe nga magwa kag isugid sa tawong matudtuod nga paghigugma sang Ginoo. Pahayag sini nga kun luyag nga mangin bringers of joy sa iban nga tawo pag magpalapit sa mga tawo nga kaupod si Jesus kag hindi nga nagaisahanon lamang. Paagi sa pagdala sang maayo nga balita sang kaluwasan, nagapati si Father Perez nga maimprobar pa ang relasyon sa iban kag ini ang makatuga sang kalipay. If we want to be the bringers of joy to other people, kung luyag naton nga mangin malipayon ang iban nga mga tao, let us always come to people not alone. Makadto kita sa mga tao, hindi kay nagaisahanon kita, but always with Jesus with us. Let us bring Jesus to people. Dalon naton ang maayong balita sang kaluwasan, and we will see our relationship with one another will improve.
Ang kaban sa humiliya ni Reverend Father Francisco Perez ang Triumph of the Holy Cross Parish. Samtang ginpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga prioridad sa Committee on Local Government sa House of Representatives ang hagna nga nagaruso sa redistricting sang Bacolod. Suno kay Gasataya nagapanguna ang redistricting sang Bacolod City sa mga prioridad kag una nga itakol sang Committee on Local Government sa Kamara kag ginalauman nga sa masunod nga tuig makapatigayon na sang hearing sa committee level. Kung ini ang maaprobahan sa lower house suno sa kongresista, ini ay kapasaka naman sa Senado kung sa diin suno diri, may mga senador man nga handa magbaton sang hagna. Nagalaom ini nga maaprobahan sa madasig nga tinion ang hagna bangod ini ang kinahanglanon sang syudad. Magluwas sa dugang nga representative sa Kamara, ang redistricting sang Bacolod sa duha ka mga distrito ang nagapatimaan man sang dugang nga pondo kag dugang nga mga proyekto para sa syudad. Suno sa iya manginang Commission on Elections ang naghambal nga long overdue na ang redistricting sang syudad kag ini ang kinahanglanon na sa kadamuon sang populasyon sa Bacolod nga nagadangat sa masobra 300,000. Well, number one, it's additional representation. Number two, additional funds for the city, meaning more projects for the city. Even ang COMELEC before, nagambal lang long overdue ng redistricting for Bacolod because we have more than the required number of or population deserve the need for a two district. Nabatian si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang 8 ka motorbikes ang turnover ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa Bacolod City Police Office o kon BCPO. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana, ang 8 ka motorbike ang ikahatag sa Mobile Patrol Unit, Traffic Enforcement Unit kag possible sa stations nga mayara sang matraffic nga area. Ginapasalamatan man sini si Benitez bangod nga madako ang bulig sa mga motorbike sa pagsiguro sang safety kag security sa mga pumuluyo hindi lamang sa Bacolod City. Mismo lakip na ang mga yara sa gwa sang syudad. Ma-turnover ni Mayor Albi ang 8 ka motorcycle kag hindi lang nga sa police station sa ipaghatag kundi ihatag ni siya sa mobile patrol unit sa traffic enforcement unit kag posible man sa stations nga may matraffic gid nga area of jurisdiction. Pasalamat gid nung ang kapulisan kay tungod ini madako gid mabulig para nga isigurado ang safety and security sang pumuluyo nga hindi lang taga Bacolod kundi mismo sa mga nagalagaw diri sa Bacolod. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Satisfied kag nalipay si Governor Eugenio Cebong Lacson sa nangin performance ang Philippine National Police, Philippine Army kag Philippine Drug Enforcement Agency subong nga tuig. Kahapon nagpatigayon sang joint 4th quarter meeting sang Provincial Peace and Order Council and Provincial Anti-Drug Abuse Council sa Capital Social Hall nga ginpangunahan sang gobernador. Ginpresentar ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte ang accomplishment report sang militar kung sa diin humalin Enero 1 tubtob Disyembre 15 tuig 2022, may nagluntad nga 42 ka mga engkwentro sa probinsya. 29 ka mga New People's Army ang napatay, 6 ang nagkaladakpan, napulo ka iban pa ang nadakpan sa mga military operations kag 66 ang nagbalik sa sabak sang gobyerno. Nagpasalig naman si Pasaporte nga ila padayunon ang epektibo nga dissemination sang Comprehensive Local Integration Program kag kolaborasyon sa mga local government units sa Peace and Order campaign. Samtang ginpresentar man sang Negros Occidental Police Provincial Office o sang NOCPO nga nagikan sa 603 ka mga focus crimes ang tuig 2021, nagsaka ang mga ini sa 695 subong nga tuig. Sa mga drug operations ang Philippine Drug Enforcement Agency nakapatigayon sang 678 ka mga bypass operation kung sa diin 843 ang naaresto ka mga individual kag 15,670 grams sang shabu ang nakumpiskar o ko na kag 8,569.92 grams naman sang marijuana nga nagabalor sang kabugusan nga 107.5 million pesos. Suno kay Governor Lacson, malipayon kag satisfied ini sa mga accomplishments ng PNP, Philippine Army kag PDEA. Aminado ini nga nagsaka ang numero sang focus crimes ini nga tuig bangod naghalog na ang lockdowns pang manageable sa gihapon ang sitwasyon. Nagalaom naman ini nga sa kamatayon sang Communist Party of the Philippines founder nga si Joma Sison, iga konsiderar sang bag-o nga mga pinuno sa mga rebelde ang pagbalik sa sabak sang gobyerno.
Very happy. I'm very satisfied. Yes, there were some incidents this year, but on the whole, we are very satisfied with their performance, both the PNP and the Philippine Army. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, arestado sa drug bypass operation ang isa ka lalaki nga residente sa Purok Cagaykay, Barangay 2, Syudad San Bacolod ang suspitsado. Ang kilala nga si Alex Asombra, edad 23 anyos, na kumpiskar kay Asombra ang kapin na pulo ka gramos ng illegal nga droga nga nagabalor sang 68,000 pesos. Suno sa suspitsado, duha na katuig iningan ang suspitsado, ang duha na katuig nga nagabaligya sang droga sa ilang nga lugar sa karon. Yara na sa kustudiya sa Bacolod Police Station 2 ang suspitsado kung ini ang natala na nga pasakaan sa nagkakaigo nga kaso. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa takna alas 6 sa aga. Kagamiyad ito mga kabumuha ng aton yung mga balita lokal. Karon bantay naman natin ang aton mga balita national, international kagiban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligid di lamang sa pilak importante nga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligistak na alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalagi diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin nga katuan natin mga balita national, international kagiban pa aton danay hibaluon ang dalagan sa panahon sa aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o famenya ra sa pakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong adlaw sang Martes, ang shear line ang makaapekto sa Southern Luzon, samtang Northeast Monsoon ang mag-apekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Calabarzon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, kag Capiz, tuga sang Northeast Monsoon. Samtang ang Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga, kag Davao Region ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob tuga sang shear line kag trough sang low pressure area. Ang Metro Manila nabilihin nga bahin sang Luzon kag nabilin nga bahin sang Western Visayas ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pagulan tuga sang Northeast Monsoon. Ang nabili niya bahin sang Mindanao ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsaho nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang trough sang LPA kag localized thunderstorms. Babatyagan sa Luzon ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang Visayas kag Eastern section sang Mindanao ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nasidlangan tubtob na minha nasidlangan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin
Padulong sa naminha na sidlangan tubtob na minha nakatungdan. Ang baybayon namangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang para sa tansang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 29 degrees Celsius, 83% niya chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 7.4 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius, 89% niya chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 6 km per hour nga mostly cloudy. La Union, 26 to 30 degrees Celsius, 81% niya chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 2.4 km per hour nga may light rain. Cebu, 24 to 28 degrees Celsius, 94% niya chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 1.5 km per hour nga may light intensity shower rain. Coronadal, 23 to 32 degrees Celsius, 95% niya chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 0.4 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:01 subong nga aga kag magatunod alas 5:31 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy Opamit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos na kon. 22 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga kagamuyad tumakabumukaton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o Famen kay karon saylo na kita sa detalye nasa aton nga panguna nga balita national. Ginpanawagan sa Department of Interior and Local Government o DILG sa mga local officials nga ipahibalo kag ipanugyan sa ilang mga constituents ang pagparehistro sa mga SIM cards subong nga Disyembre 27. Suno kay DILG Secretary Binhur Abalos Jr., dako ang papel sa local government unit sa LGU sa pagpahibalo sa publiko kung sa diin ginpahayag sini nga kinahanglan ang massive nga information drive sa mismo nga grassroots agud nga mahibaluan sa mga mobile subscribers ang importansya sa SIM Card Registration Act. Payag ni Abalos nga agud masiguro ang kahilwayan sa publiko bisan pa sa online space. Kinapanugyan sini sa mga LGUs nga magbuhat sang efforts sa pag-promote sang responsable nga paggamit sang SIM card sa gitudlo sa mga stakeholders. Ang benepisyo sang mandatory SIM card registration kadukan sa paggiya sa mga inisa kabugusan nga proseso sang registration. Patag sini nga ang SIM Card Registration Act makabulig sa Philippine National Police o PNP kagiban pang mga law enforcement authorities sa pagpanubo sa nagasaka nga criminal activities sa Pilipinas pinaagi sa electronic communications kaya sa mobile phishing, text spam, online scams, bank frauds kag identity theft. Tinalikdan nga si Managin pagwa sa National Telecommunications Commission o NTC ang implementing rules and regulation o IRR para sa Republic Act 11934 o ang SIM Card Registration Act matapos ngayon ang ginpermahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud niya manginlayi sa bulan sang Oktubre. Ang mga subscribers sa ginahatagan lamang sang 180 ka adlaw. Humalin Disyembre 27 agud nga i-register ang panibag-o o existing SIM cards. Samtang mga hindi marehistro ang mga SIM cards ang ma-deactivate. Agad niya makaregister ang mobile subscriber ang kinahanglan niya magsumiter sa accomplished form pinagi sa database platform o website nga gin-provide sa telecommunication company nga ginakapan sang full name, birthday, sex, address, mobile SIM number, serial number, kasubong man valid identification cards para sa mga individual. Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Armed Forces of the Philippines sa ilang ika-87 nga anibersaryo kahapon, ilabi na sa ilang papel sa dako nga paghuyang sang insurhensya sa pungsod. Sa speech ni President Marcos, ginpahayag sini nga sa malawig nga tinuig, nahimo nila nga mapunggan ang presensya sang communist terrorist kag lawless elements nga nagabalabag sa pagpalabot sa mga serbisyo sang gobyerno sa infrastructure development. Dugang pa sini nga pinaagi sa efforts sa militar kaupod sa iban pang mga law enforcement authorities kag ahensya sang gobyerno, makita na ang dako nga pagbuhin sa numero sang mga makawalang nga grupo kag ang mga ini ang nakabulig naman sa kauswagan kag malino nga pagpangabuhi sang mga komunidad. Ini ang ginpahayag sang presidente inadlaw lamang matapos ang pagtaliwan ni Jose Maria Conjoma Sison, ang founder sang Communist Party of the Philippines o CPP sa edad nga 83, samtang ini ang naka-exile sa the Netherlands. Payag sang Defense Department nga ang kamatayon ni Sison ang mahimo magresulta sa pagkatapos naman
karon sa mga bayolensya nga nagaluntad sa pungsod bangod si season ang ginakabig nga pinakadako nga nagabalabag agod maangkon sang Pilipinas ang kalinong. Nibaluan nga ang nagapadayon nga armado nga pagpakigbato nga ginunsyar sa tong 1969 ang nagdako kag nagangot na sa mga global communist movement nga luyag makatugas ang pagbinahin-bahin sang pigado kag manggaranon nga pumuluyo sa pungsod. Ginapangayag nga sa ilang nga peak sadtong regimen ni late President Ferdinand Marcos Sr. sang 1980s, ang CPP ang nakatipon sa kapin 26,000 nga mga fighters, ang numero nga santo sa mga militar yara na lamang sa pila ka libo sa karon. The country and its people are forever grateful to you for your service. For years, growth in the regions has been held back by the presence of communist terrorists, lawless elements who hamper the delivery of government services and infrastructure development. Through your efforts, along with other law enforcement authorities and government agencies, we now see a significant decline in their numbers, and that you have helped in to pave the way for development, to foster and for communities to live in peace. Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa ito ng katapusan nga balita national, ginpanugyan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon sa mga militar nga padayunan ng pagtrabaho sa mga kaingod nga mga pungsod kasubong man sa mga kaalyado sa Pilipinas sa pag-address sa complex security environment bangod ang pagpangahangkat sa seguridad sa karon ang wala sang ginakilala nga borders. Kadungan sa 87th anniversary celebration sang Armed Forces of the Philippines o AFP sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ginpayag sa presidente nga ang karon nga mga security challenges ang wala nagakilala sa borders gani kinahanglan nga padayunon ang pagtrabaho kaupod sa mga kaingod, kaalyado, partners kag abyan agud nga ma-address ang mutual security concerns. Magluwa sa partnership, ginpahayag ni Presidente Marcos nga kinahanglan man sang militar ang nagkakaigo nga arsenal agud nga mas mapakigbatuan ang pagpanghangkat kadungan sa marching guidance ni nga pag-committer sang kaugalingon para sa kalinong sang palibot. Sa speech sang Commander-in-Chief, ginpayag sini nga nagapabilin nga prioridad ang seguridad kag estabilidad sang pungsod. Panawagan sini sa mga militar nga padayunon lamang ang pagtuman sa madugay na nga trabaho agud nga maagom ang kalinong kag katawhayan sa pungsod kasubong man mapadayon ang pag-uswag sang ekonomiya. Ginpasalig man ni Presidente Marcos sa tanan nga armed forces kag tanan nga mga uniform services nga nagapabilin ang commitment sang administrasyon sa modernisasyon sang armed forces. Suno pa diri ang administrasyon ang mga partner sang militar padulong sa katumanan sang handom nga mabaskog, masaligan kag world-class armed forces nga mga national pride sang Pilipinas o kon sa landigan sang national security. Apart from climate change-related disasters, we are now confronted with a different and complex security environment. It brings with it new challenges that require us to adapt. I laud the armed forces for sustaining your existing defense and security engagements whilst exploring new areas for cooperation with your counterparts overseas. New security challenges do not recognize borders, and we must continue to work with our neighbors, our allies, partners, and friends to address mutual security concerns. Ang dugang nga pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa taknala sa isa aga. Kakaroon sa ilo nakita sa detalye nasa nga panguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Canada. 5 ka mga persona ang napatay samtang may isa nga napilasan kasunod sang pagpanglutang sa suburbs sang Toronto City, Canada. Payag ni Local Police Chief Jim Maxwin, ang suspetsado ang napatay man matapos magbayluhan na isang lutang sa mga kapulisan matapos ini ang magpanglutang sa isa ka apartment building. Ang nasamaran nga individual ang gilayon naman niya gindala sa ospital kagyara na sa hilway nga kondisyon. Naibaluan niya nakabaton sang report ng mga kapulisan sa Domingo sang gabi oras sa Canada. Suno kay Maxwin, sa pag-abot sang police officer sa lugar, nagsugata sila makasilidhi nga hitabo kung sa diin may pila na ka mga biktima nga nagahamyangon kag wala na sang kabuhi. Sa karon ginaimbestigaran pa sa mga kapulisan ang motibo sa krimen kag kun mayaras ang koneksyon ng mga biktima kag ang lalaking nga suspetsado nga wala pa nahingadlan. Ginaaligar nga nagaisahanon lamang ang suspetsado sa ginbuhat ang krimen. Ang mga biktima ang nasapwan sa nagkailain nga apartment sa nasambit nga building sa Vaughan, isa ka suburbs kapin 30 kilometers north gikan sa Toronto. Gila naman niya gin-evacuate gikan sa lugar ang mga residente samtang sunod-sunod naman nga nag-inabot ang dinosena nga mga ambulansya kaupod sa mga police officers.
Samtang sa China, ginanunsyar sang Moscow nga pila sa ilang mga warships ang magapartisipar sa naval exercises sumugod subong nga semana kaupod sa Navy sang Beijing. Inikadungan sa tinutuyo nga pagpadalom pa sang ties sa tunga sang Russia kag China karon nga ang mga pungsod ang nagapangatubang sang pressure nagikan sa mga western nations. Pahayag sang Russian Defense Ministry nga ang mga drills ang padigayuno humalin Disyembre 21 tubtob 27 sa East China Sea nga may tinutuyo nga mapabaskog pa ang naval cooperation sa tunga sang Moscow kag Beijing. Santo sa ginpagawa nga statement ini ang pagalakipan sang live firing sang missiles kag artillery kasubong man exercises sa pag-counter sa mga submarines. Payag sa mga iningang mayor nga nga tinutuyo sang exercises amo ang mapabaskog pa ang naval cooperation sa tunga sang Russian Federation kag People's Republic of China kasubong man mapabilin ang kalinong kag katawhayan sa Asia Pacific region. Dugang pa sa mga iningang China ang magapakigbahin sang duha ka destroyers, patrol ships, supply ship kag isa ka submarine. Santo sa Ministry ang aircraft kag helicopter sang Aviation Forces sang Pacific Fleet sang Navy kag sang People's Liberation Navy ang makigbahin man sa exercises. Kag sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Sweden. Hindi ka ngay sa Pilipinas, wala sang rice o kun kanon sa lamesa sang Noche Buena sa Sweden. Suno kay Bombo International Correspondent Geraldine Lindberg, direkta sa Sweden. Masako na sa karon ng mga pumuluyo kag masami nga puno ang mga malls. Sang Disyembre 13, ay laging celebrar ang Lucia Day nga nagasimbolo sang kasanag sa madulom nga winter. Inangin celebrar kada tuig sa pungsod kung sa diin nagapatigayan sa mga Christmas streets kag pagkanta samtang nagasuksok sang dress nga puti. Suno kay Lindberg, importante sa ila ang Christmas Eve kag masami nga ginahanda sa lamesa mga pagkaon kang isang porridge nga may cinnamon, ham, mustard, tinapay, meatballs, sausage, kag patatas. Pagka Disyembre 25, sila nagasimba kaupod ang ilang pamilya. Wala naman sa may ginapatigayan nga simbang gabi. Bangod kalabanan sa mga pumuluyo ang protestante, kag pila lamang ang mga Katoliko. Nagaserbe naman ang mga Filipino food kangay sang lechon ang mga overseas Filipino workers sa pungsod. Sunod diri kada Paskwa, nagapatigayan ng mga Pinoy kag nagapatigayan sang exchange gift. Ang mga locals naman ang naghahatag sang regalo pagkatapos ang panyapon sa Christmas Eve. December 13, it's a Lucia Day. Actually, that is originally from Italy. Pero matagal na na-celebrate nila niyan. They have to wear clothes, like, ang Lucia is they have to wear white clothes. And then a dress, I mean. And tapos yung mga iba dyan is like a ginger dress. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Geraldine Lindberg, direkta sa Sweden. Kag sa balitang espesyal, sa $184 billion net worth, nakuha sang 73 anyos nga French nationality ang rank bilang top 1 sa Forbes billionaire list nga anayara kay Tesla, SpaceX, and Twitter boss Elon Musk. Si Bernard Arnault ang nagtukod sang Moet Hennessy Louis Vuitton nga nangin isa na ka-global luxury empire sa karon. Masobra 75 na ang nakuha ang mga brands ng LVMH nga ginalakipan sa mga kilala nga pangalan sa fashion kag prestige goods sumalin sa Louis Vuitton kag Kenzo, tubtob Moet Hennessy kag Tiffany. Si Arnold ang ginbunag sang Northern French city sang Marso 5, 1949 kag nagtrabaho sa construction company sang amay sini sa edad nga 22. Matapos ini mag-graduate sa Ecole Polytechnique, iya ginengganyo ang amay nga upgrade ang anay construction business nga nangin isa ka real estate development. Ang LVMH ang gintukod sang tuig 1987 sa kaisahan sang trunk maker Louis Vuitton kag wines and spirits group Moet Hennessy. Apang bangod nga ginagawan sang pamilya ang negosyo matapos ang 17 ka legal proceedings na angko ni Arnold ang kompanya. Sa karon padayon ang pagsanyog ni Arnold nga sa karon wala pa sang failure. Kag sa uli sini nga general meeting ginextend ang age limit sini bilang LVMH chief executive sa edad nga 80 anyos sa kasiguraduhan nga magatiner ang negosyo sa kamot sang pamilya sini. Ginkasal si Arnold sa isa ka pianist kag art lover nga si Helen Mercier. Kag gintukod ni Arnold ang Louis Vuitton Foundation, isa sa mga prestigious exhibition location para sa contemporary art sa Paris. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Atensyon sa mga motorista. Epektibo subong nga aga nagsaka sang 70 sentimos ang presyo sang gasolina. Samtang nagsaka naman sang 2 pesos kag 90 sentimos ang presyo sang diesel. Yaring reporte Bombo Macy o Famen.
Ginanunsyar sa mga oil firms nga mayara sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo labi na sa Christmas holidays. Ini matapos ang pila ka sunod-sunod nga rollback sa nagligad nga mga semana. Sunod sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation magasaka sa 70 centavos ang presyo sa kada litro sang gasolina, 2 pesos and 90 centavos sa kada litro sang diesel, kag 1 pesos and 65 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Epektibo ang pagbago sang presyo alas sa isang kagahon Disyembre 20. Santo sa datos ng Department of Energy, ang year-to-date total adjustments ang iyara sa net increase nga 13 pesos and 25 centavos sa kada litro sang gasolina, 24 pesos and 60 centavos sa kada litro sang diesel, kag 19 pesos and 15 centavos naman sa kada litro sang kerosene as of December 13, 2022. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 41 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 15 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos. Ang Saudi Arabia Rial ang may baylo nga 14 pesos and 81 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 62 pesos and 65 centavos tubtob 62 pesos and 75 centavos ang presyo sang unleaded. 62 pesos and 85 centavos tubtob 63 pesos and 65 centavos ang presyo sang premium. Kag 64 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 78 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Santang kanto naman kita sa ating nga balita sa Inampang. Nagapating isa ka instructor sa Philippine Football Federation. Nga dako nga factor ang bago gid lamang nagtakop nga FIFA World Cup sa Qatar sa pag-promote sa football sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay John Carmona, makabig nga isa sa mga best game sa maragtas ang World Cup ang finals sang Domingo sang gabi kun sa diin nakuha sang Argentina ang kadalagaan batok sa France. Suno kay Carmona, tuman kahugot kag crucial ang hampang-apang nangin worth it ang pagpulaw at pagbantay sang tanan ilabi na sa mga football fans sa Negros Occidental. Suno sa iya, hindi madinay nga si Lionel Messi ang nalakip sa mga best players sa maragtas ang World Cup, samtang ilalantaw naman sini nga si Kylian Mbappe ang mangin masunod nga Messi kag Cristiano Ronaldo sa iya nga henerasyon. Sunod sa football instructor, ang bago lamang nagtakop nga FIFA World Cup ang dako nga factor agad nga ma-promote ang football sa Pilipinas bangod kalabanan sa mga pungsod sa Asia. Ini ang ilang nga number 1 sports. Sunod diri kaangay sang Brazil kag mga South African countries. Sara nga makahampang sang football maskin diin lamang sa Pilipinas. Nagalaw mini nga paagi diri. Madamo nga mga kabataan ang ma-in love sa nasabit nga sports bangod magluwas sa physical benefits nga mahatag sini, mapalayo pa sa bisyo kag posible nga makaangkon sang scholarship ang isa ka player. Ginalantaw man ni Carmona nga dako nga bagay ang bulig kag suporta sang local government units sa mga players. Sunod diri sa masunod nga tuig magahampang man ang Philippine Women National Football Team kag nagpromesa ini nga sila ang magasuporta. Big factor gid ining World Cup of to course. promote right now, no? Big chance to us Filipinos na ma-promote ta ang football to be basta kita na lang di sa Asia ang hindi number 1 ang football, no? Most of the countries here, they played football. Bisan diin ka, even poor countries, poor countries, no? Football ang number 1 sport nila. And this is the sports for Filipinos. Kabayan sa pagpayag ni John Carmona, instructor sa Philippine Football Federation. Kag sa balita sa entertainment, isa ang bana sang model actress nga si Solen Yusuf nga si Nico Bolzico sa mga naglantaw kag nagselebrar sang kadalagan sang Argentina National Football Team bilang 2022 FIFA World Cup champion. Ginpasalamatan ni Bolzico nga isa ka Argentinian ang iya asawa nga si Solen Yusuf sa pagpasugod sini nga magpadulong ini sa Qatar. May chika si Bombo Macy of Famen. Makitaan sa social media post ng Argentinian nationality nga si Nico Bolzico ang eksperyensya kung sa di na-witness ni ang pagdaog sa Argentina bilang 2022 FIFA World Cup champion. Sa Instagram post ni Bolzico, makitaan niya nag-cheer ini kaupod sa mga Argentines. Santo sa caption sini nagdako ini nga nagahampang sang football kag first childhood memories ang pagdala sang amay sini sa stadium. Kag sunod diri ang football ang bahin na sang kultura kag DNA sang isa ka individual. Iyagin pahayag ang opinion sini kung ano kaimportante ang game para sa Argentina kag naghatag man nini sang tribute kay team captain Lionel Messi.
Dugang panibol Zico ang pungsod niya natunga sa duha matapos ang pila ka tuig nga nangin mabudlay ang kondisyon sa ila ekonomiya sa to diri amuyad to ang first time sa malawig nga tion nangin isa ang pungsod. Ginpasalamatan man sini ang asawa nga si Solan Yusuf sa pagpasugot sini nga magpadulong ang bana sa Qatar. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Pamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligas tak ng alas 6 sa aga. Kagamoyan tumakabumong kabugusan natin nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, Petsa 20, sa buwan na sa Disyembre sinitong 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 5 kaadlaw na lang nabilino kon 5 days to go before Christmas. Kakaroon, standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report 2nd edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo News Analysis padala sa aton baukod yung tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo ting tang tong. New normal na bala sa Bacolod. Gasataya, Binitis, wala nagaupod. Pusod bala nila na utod, mansig-mansig, madamo ang nag-gaistog. Sa Christmas party sa city employees, bisan landong ni Congressman Greg nobody sees. Patimaan nga may political divorce per se. Best friends no more na si Greg kag Albi. Blessing sang fire truck kag ambulance. Best gift ni Greg sa katawhan. Albi wala man makitaan. Sulo lang si Greg nga naispatan. What went wrong? Wala pa matuigan, binulag dayon? Ano ang rason? Ting-tang-tong. True ba lang nga may new groups nga napurma? Albi Ilcid Caraps ang isa. Greg Altadi ang ikadua. So, now na, sikrito lang dus-dusanay nila. Promisa nga change daw mapurnada. Albi padayon, nagapaningkamot pa. Mga plano sa syudad, hala, nagabulubaliskad. Sang eleksyon, change is coming. Subong ang pamangkot, when? 6 months na, no effect pa rin. Question, change, kailan ka darating? Ang ini nga pangunahuna ay pananawan ng padala ni Erwin Ambo Dililan sa siyudad sang Bacolod. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig